Kategori siya, who is Lucifer? Kag-angala niya subong sa una Lucifer, subong Satan. Kita tanan mga utod na ga-mention nga kaaway naton si Lucifer, kaaway naton si Satan. Pero may dako nga pamangkot karon sa inyo nga pangunahuna, dako nga question mark sa aton karon kung daw ano naton kakilala si Satanas. So wala pa nakakilala kay Lucifer, kaysa wala nakakilala kay Satanas, ipakilala ko sa inyo karon si Satanas. Kalahain nga term, no? Ini nga topic, parte kay Lucifer, parte sa kay Satan. Amo ini ang hindi gusto ni Satan mabatian sa tagsa ka mga kautoran. Nga diskasan ang iya nga kabuhi, diskasan ang iya pagkabutigon, diskasan ang iya nga paglatom sa iya nga kabutigan nga kita madayaan o kon madisim. Apang ini siya nga topic mga utod, amo gini gusto sang Dios nga aton studyhan para nga kita makadepensa sang aton pag-alagad sa Ginoo nga hindi kita madayaan. Kay kapag ara ang devil sa aton kabuhi mga utod, hindi magsulod ang balaan nga espiritu. Prangka nga istorya, kapag ara ang devil sa aton kabuhi, hindi magsulod ang balaan nga espiritu. Pero kapag ara ang balaan nga espiritu, hindi man magsulod ang devil. Amen. Tutuod nga istorya mga utod. Kapag nakita ni Satan nga ang imo tagipusoon may dagta, hindi gid siya maghambal sa imo nga ang patigipusoon mo may dagta para hindi ka makapreparar. Kundi kapag nakita ni Satan nga ang imo tagipusoon may dagta, may gintago, wala mo gisurrender sa Dios, wala mo ginukay. Buot siningon mga utod, wala ka ni Satan nga ikaw isa niya ka best friend. Daya, buot siningon nga aton sa diyan subong tama ka pino nga daya. Kita sa Lucas chapter 10 verse 18 kag 19 nga sila niya sang paghulog kay Satan. Niya I saw Satan fall like lightning, sila niya from heaven. Buot siningon si Satanas wala gid nakaagi o kun naka-experience nga ginalay ayan pahulog paidahalom. Why? Kundi sila niya kaangay siya nga gintagbo nga kaangay sang light, lightning o kun kila nga pag-igpat dito na dayon wala loy looy. Kaga ang kabangdanan sini nga wala sang kaluway gid nakabatyag si Satan upod sa iya nga mga anghel. Ang kabangdanan sini iya hindi ginhuptan para nga kita madayaan. Makita sa My Feet Live By page 59 paragraph 5, si Satanas wala gid nakaagom sang pagkamapinatawaron kagugma ni Jesus Christ. Amo ining ginahuptan niya ka ginaimunan ka ginakaogtan ka ginakaakigan kid ni Satan nga siling niya ang mga kanakan sang Dios, labi na gid sa mga membro sa iglesia may mga paglaom nga sila tinluan sang Dios, pero siya nakaagi bagsak nga siling niya kaangay sang kilat kag siling niya wala man siya kaagom sang ginatawag bugay. Sa totoo mga utod, ang handom ni Satan tanan-tanan siling nilinwat ara sa sakahawaan, nagalantaw sa mga kanakan sang Dios kag iya ginastadihan kung anong aton mga kaluyahon, kag ang handom niya nga pamatyon gid kita. Pero ang pamangkot amo ini, amo na aton nga kaaway nga wala kita nagapreparar. Nga ano kita ka preparar kay why na aton ini nabasahan. Kay why na aton nabasahan kay why na aton ini ginstadihan. Wala gid siya naghimo sang matutuod nga paghinulsod. Di amo ining tama ka importante nga dapat ma-inject naton sa aton pangunahuna. Tutuod real nga batasan ni Satan. Ang number one sila ngyari. For you to the God. Nagapakilala mga utod bisan elder pa, kadamo pa mga kauturan nga wala pa gid na pitch. Ang ila matutuod nga pag-alagad sa Dios. May pagduwa-duwa pa. Amo nang gusto ni Satan nga dapat matakpan ka nga aras imo pagduwa-duwa. Ang number 2 sila niya, for you to live in fear. Siya dapat ikaw nagakabuhi nga ara ang kahadlok kay Sadrach, Misak, Abednego. Isog sila mga utod. Wala sila sa nakadlokan. Okay, number 3 sila niya, for you feel insecure. Number 4 sila niya, for you to avoid the church. Amo ning mga lapas-lapas. Ang gusto ni Satanas, dapat ikaw i-avoid mo ang simbahan. Tumakon mo. Amo tong hambal ko ginanga mangita ka lang ya buslot. No? Para makaiwas, makalikaw. Mangita kita ko diblas ndo sakit-sakit ni istorya bla kaya mangindi lang ko nga malapas ko. Pero ang tao nga
mangita kay kaluwasan bisan sugoon mo nga maglapas bisan hampakon mo siya hindi kinaya maglapas. Or number 5, for you to be led astray. Ang number 6, for you to feel, para ikaw mabigo. Damo klase bigo no. Ika malambot ang imo handom. Nabigo ikaw. Isa ka angel nga naghalin sa gate of heaven, nag-agi kay Lucifer nga nahulog na si Lucifer. Gintawag ni Lucifer ang angel nga sila niya, hey, pwede nga maka-estrat na dali lang. Kag-agrikod, naghambal, nga samtang nga nagapalapit ang angel, nakita sa angel kaginsulat ni Ellen White sa Story of Redemption, page 26, nga si Lucifer sa itong time, nagakuro, kag nagahibi, kag nagpangabay sa angel, nga sila niya kung pwede ipaabot mo kay Jesus Christ, nga ako nagahinunson, nagakurog, kag nagahinunson, nagtuman akong kakugmat, nga mali nga akong ginhimo. Nagbalik ang angel, kag indawat kay Jesus Christ, kag si Jesus Christ, base sa istorya sa redemption, dira sila nag-istorya na ilang sa pamagitan sa gate of heaven, sila niya kung pwede sa akong nga paghinunson, nga ibalik mo ako liwat sa langit, kag ang akong dating aposisyon. Nga si Kristo naghibi sa iya sa tubang utod nga time, nga si Jesus Christ naghibi sa tubangan ni Lucifer. Naghibi si Jesus Christ, kay naghampal si Jesus Christ, nga sila niya, Lucifer, hindi ka na pwede batonon sa langit. Nga naghibi si Jesus Christ kay Satan, kay sila ni Ellen White, sadto sa unahan, sa pagtakop sa kaluwasan, nga kung sunugo na sila niya ang duta, ining kalibutan, sila niya nakita na ni Jesus Christ, nga si Satan matunaw sa kalayon. Kay sila niya, hindi na pwede kay nag-ugat na ang sala. Nga ang tao man nga hindi pwede madala sa langit, inang wala disiplina, dapat wala isang ugat sa sala, dapat natunaw na, nasunog na daan sa balaan ng Espiritu. The devil can cause sickness, kag-death. Nga Satan is an author of all envy. Ano ganyang envy? Kaysa, no? Kaya kapag ara sila niya ang kaisa mga utod, ang jilos, ang utod, siya initanan ang kabangdanan sa mga balatian. Helpful Living, page 60, paragraph 1, Satan is the originator of disease. Sila niya, si Satanas ang pasimuno sang virus. May ara sang balaan nga koneksyon sa tunga sang sala kag sang virus. Tama? Nya ang sala kag ang virus may kaangtanan sa ginhalinan kag epekto. Ginhampal sa Galacia chapter 5 verse 20, isa ka panundom sa Ginoo sa imo kay sakon nga hindi ka mo magkadto sa mga babaylan. Kay kadamo sa mga tumuloo nga nagakadto sa babaylan. Kadiwatahan pagkababaylan kaawayon pag pinuyas kaimon kasingkal mga pagbahin-bahin, oh, mga away, pangimon, ang puno sinayaraw si Satan. Kapag ara ang gamo sa panimalay, ara ang kagamo, ara ang hisaay, mga utod, ara nila ang devil. Amo ini mga utod ang sakit nga balita, oh. Kapag sinisang John chapter 8 verse 44, kapag nagahimo kasang kapagbinutig, pagkaimunan, tanan-tanan, pagpasibangon, inyo amay ang yawa. Pero kita hindi talaga. Gin-warning ini sa ato, gin-pibalo nga dapat mag-aware kita sini. Ano ba? Amo ini siya ang ginabantayan ni Satanas. Makita sa Christian Experience and Teaching, page 105, amo gini nga dinalan ang ginabantayan ni Satanas. Patian ni Satan nga nagbagting-bagting na ang sidsid sa bayo ni Jesus Christ. Si Jesus Christ nagwa na sa Musuli Place. Sila niya automatic na nga ginhatag na kay Satan ang panahon nga i-exercise niya yung power. Layon kita gidya mga utod. Mintras ara si Jesus Christ niya sa Musuli Place, niya kaghanda na magbaton sa aton nga mapagsakripisyo, sa aton nga mga pag-ampo, niya kag sa aton nga pagtuad sa aton mga sala. Niya magapatawad sa tanan tanga sayop. Ang isa pa gidya nga ginabantayan. Amo ini siya sa Story of Redemption page 403. Amo ini ginabantayan ni Satan, oh, ang kampanilya o konlingganay sa Ilonggo. Kampanilya. Kampana. Tama, kampana. What si Ringon? Kung magwa si Jesus Christ sa most holy place, mabalaan na yun ni Satan na takop ng kaluwasan, waay na bugay. Kag mabalaan na yun ni Satan na wala na kapatawaran sa sala. Close of provision.
Wa aina bisan maano bang imo luhod, bisan magligid-ligid kay pa sinya nga simbahan para nakapatawaron sang Dios, pero kapag nakita na ni Satan kag nagwa na si Jesus Christ sa Muslim place, wala na ang bugay. Inang natawag din ang asli niya si Jesus Christ, hindi na makaintindi. Tanan-tanan subong mga utod nga bagay, tanan-tanan nato nga mga depekto, mga dagta sa sala sa atong tagipuson, maintindihan ni Jesus Christ mientras ara siya sa most holy place. Hindi naton ma-detect ini sa aton kabuhi kapag wala ang balaan ni Espiritu. Ang balaan ni Espiritu ang makatabang sa aton. Seven, real character of Jesus. Kagina, antes na mag-start, aton gisadihan ang anom ka mga real nga karakter ni Satanas. Subong antes ko mag-end ang aton gisadihan ang pito ka mga real nga karakter ni Ginoong Hesus. Number one, Jesus always speak the truth. Kapag ikaw perimima nagapagwas ang imo tingog sa matuod nga istorya, wala limbo. Mga utod, may kahawit na ikaw, number one, sa karakter ni Jesus Christ. Number two, Jesus asks for more and offer more. Nagapakilala, niya humingi si Jesus ng higit pa at mag-aalok ng higit pa. Number three, freely forgive. Ngayon, wala nagasakit ang iya buot kung ikaw patawaron. Freely forgive. Malayang nagpatawad. Pero kung imo pa pangitaon ang ginhalinan, wala ina sa karakter ni Jesus Christ. Kay gusto sang Ginoo, insigida, ina panason, kay kung kutkuton mong ginhalinan, silinya, madipinsa ang isa pang isa, pagbuklat sina, mabaho, mga utod, maigo ang iyang ego, hindi sila magpinatawaran. Number four, Jesus value all of us. Lahat tayo ay pinahalagahan ni Jesus Christ. Bangot kay iya nga dugo ang ginula niya dito sa cross para kita makaangkol sa matuntuon timgas ka binhi. May mga panahon nga ara sa aton ang pagka sa aton tag-iposo. Apang ang Ginoo nagapanukto. Nga niya, please i-release na ina. Tama na. Dapat may improvement na ang aton niya kabuhi. Number five, leave the golden rule. Number six, Jesus forgive. Dapat makita mo sa imo nga ako dali man ako mapinatawad. Kay kun wala sa imo kabuhi ang ginatawag nga pagkamapinatawad, wala ang karakter sang Ginoo sa imo kasa. Yes, mga utod, ara ang balaan nga Espiritu. Ang importante nga aton makita karon ang aton sarili nga kasawayan. Number 7 last. Silingya, communicate sincerely with God. Mapakig-usap ng tapat sa Dios. Tutuod nga pag-istorya, nga pag-surrender sa aton matutuod nga manluluwas. Wala hawid-hawid. Apang kinakilala mo ang imo nga pagluhod, ang imo nga pag-surrender sa Ginoo, nga ikaw lang kag ang Ginoo ang naga-istorya, wala ka sang hawid-hawid nga ginasugid mo kay Jesus Christ. Ang imo mga depekto sa sina mga utod, yan ni Jesus Christ ang tampuan sa langit kag ikaw makaangkon sang bugay. Amen. Yeah.